Kag sa Good Vibes, may isa ka sikat nga kapehan sa Canlaon City nga nagsugod humalin pa sang 1976. Nasugura ng ini nga negosyo sang isa ka iloy sa kapital nga 27 pesos. May report si Romeo Subaldo. Ini ang pinakauna nga kapihan diri sa may Midtown sa Canlaon City sa Negros Oriental. Ang Huring's Cafe. 1976, sang ginsuguran ini ni Georgina Avancenia. Ginbayaan siya sang iyang mister kag bangod may duha ka mga kabataan, kinahanglan niya nga may source of income, gani na pinsaran niya nga magsugod sang kapihan. Ang iya ahaw-ahaw nga 27 pesos, gingamit niya para masuguran ang ini nga negosyo. My husband left me. So nga anak... Because of somebody na mas guwapa sa akon. Ay, di oh. Nabiyaan ko niya. May mga bata mo kumuya kung pauwi sa amin. Sa akong tatay yung mabuhit ko ulit. Ilan kami yung bata mo? Dua. So wala ka choice nag-start negosyo? May 20 pesos man ko. I-try lang ko nga. Iutang ko 27 pesos worth baligya sa mukha ng neighbor. Nag-start ka sa kapihan with 27 pesos. Yeah. Ano nga year? 1976. 1976. Sa 1976, hindi pa amo sinakadako ang 27 pesos pero naningwa siya. Kinahanglan niya magbugtaw aga pa adlaw-adlaw para sa iya kapihan. Ang ginagamit niya nga kape sa pagnegosyo gikan man sa local farmers sa Canlaon City. Hindi nangin madali ang tanan, pero bangod sa kape, napaeskwela niya ang yaduha ka mga kabataan. Ginabalik-balikan siya sang iya nga mga customer. Suno sa iya ang sikreto, ginapalangga niya ang mga tao nga nagasuporta sa iya. Anong sikreto? Sa 20 trends kayo balik-balikan kasi imusuki sa kape. Love na ko sila. Yeah, with all my prayers na unta mabalik sila gihapon para mahalinan ko. Subukan na tas Ginoo nga makadto sa akon kay para mabintahan man ko kay hindi ko mabintahan. Ano na ako utang akong kaon nga inutang na iya. Gani, naglawig ang iya nga negosyo kag subong may iban pa siya nga mga produkto nga ginabaligya sa iya kapihan. Grasya, dili na tungod sa ilang kaugalingong kaalam, Father God. Bless og dugang, ini nga negosyo Ginoo nga imong ipiyag nila ni Mami Huring. Sa nagligad nga Biyernes, gin-celebrate ni Nanay Huring ang 49th anniversary sang iya kapihan. Nagpakaon siya sa iya nga mga suki kag pamilya. Sa kada adlaw, yara sa 200 katasa sang kape ang iya mapaubos. Subong nga kadamo sang kapihan nga nagasinulpot bisan diin lang. Advice niya sa mga negosyante, hindi pagkalipatan ang mahal nga makaako sa adlaw-adlaw sa pagnegosyo bisan pa sa kasakuon. Atong ara yung tagong tao niya. Pag-start sa business, pagkabuntag, thankful ka sa Ginoo nga tagaan ka niya chance na mauhin pa. We're still breathing today. Pagkaroon ang lawa, Lord, pagkaroon kong chance yung kagrasya ko, kaya maday time nga wala dyan. Kaya doon, no? Ang istorya ni Nanay Huring nakapaskil sa dingding sang iya nga cafe. Pahanumdum sa tanan nga ang tanan nga bagay nagasugod sa ginagmay. Yara na sa imo kung paano mo ini mapadako. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.